Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita. Yan ang Balita Badat Bulig. Diri lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:23. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Ang ining oras ang inadulong sa inyo sa Kalwansang Safeguard. Wash hands, stay safe, safeguard. This time check is brought to you by Kunsays. Upgrade your immunity. Do it with Kunsays. Aksyon Balita Badat Bulig. Mga development sa patag sang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon Balita Banat Bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Huwebes, ikaduhang adlaw sa bulan sang Hulyo tuig 2020. Kamusta kamo mga kaaksyon amon sa kanginan okslang? Kabay untang okay lang. Kagangiban sinin nakaamat-amat na sa pagpanyaga, no? Amo man ang importante nga galawion ta sa sining adlaw ang wala sang ginasakuan, mas maayo nga magpabilin sa inyo tag sa ka mga puluyan. Pero kung may mga kaladtuan sa sining adlaw nga hindi gid mapaiway, dapat naka-social distancing. Kung may upod ikaw, kag kunyara kasagwa, dapat naka-face mask gid mga kaaksyon, no? Amo man lang ng importante para likaw sa anuman sining virus. Sa gihapon ang syudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental yari pa na paidalom sa MGCQ tubtub pa sa July 15 ini mga kaaksyon, no? Sige, samtang raga tune in na kamo kag nagapamati na kamo diri sa aton sining pagpangalagan. Relax lang kamo diri sa aton sining palatuntunan. Kay kita ang magadala sa mga balita, babatian ninyo sa dili gid lamang madugay. Sunod-sunod nga mga reports ang inyo sining mabatian
para sa aton sini nga mga kaaksyon sa bugos nga syudad kag probinsya sang Negros Occidental. Kalakip man ang aton sini nga mga balita nasyonal mabatian gikan sa News Center sang Aksyon Radyo Bacolod. Kamusta nga aton sini nga mga kaaksyon diri sa palibot sang syudad sa Bacolod, Oxlang? Kabayunta nga sa mga kapurukanta kag kabarangayan, ipairal tagid ang social distancing kag face mask. No? Kaya ang mga kapulisan ta wala man untat sa paglibot sa pagpahibalo kag dakop man sa nagapasaway mga kaaksyon. No? Kag kalakip man sa mga kaaksyon ta sa probinsya sang Negros Occidental. Kag sa mga banwa kag syudad diri sa probinsya, kamusta kamuya mga kaaksyon namon sa Kanginan, Oxlang? Sa mga kaaksyon ta dira sa Negros Oriental kag sa buog os nga Western Visayas, kag tubtob sa malabutan sa aton sini nga pagwaragwag, inupdanay kita mga kaaksyon tubtob sa Tacna, Launa sa pagdulong sa mga balita gikan sa aton sini nga mga action reporters. Sa kinandan ako ang inyo kaaksyon sa Kanginan Aksyon, Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Hindi na ta maguyang pa sa aton sining tinion para sa aton sining balitaan. Gina-acknowledge na lang aton sining mga kaaksyon via Facebook Live nga nag-monitor na sa sining pagpangalagad ta. Ipadala lang mga mensahe ninyo mga kaaksyon kay dugay-dugay hatagan tayo na igtalupangod diri sa aton sining pagpangalagad. Via Facebook Live sang Aksyon Radyo Bacolod kag sa aton sining website ang www.aksonradyobacolod.com.ph. Anong mga balita sa sining adlaw? Sa Kapitolyo Provincial, duwa ka mga taga-syudad sang Bago bagong COVID positive sa Negros Occidental. Syudad may 5 ka mga active confirmed cases. Kag sa payout sa additional beneficiaries tapuso na anay sang DSWD antisugdan ang pagpanagtag sa second tranche suno kay Regional Director Macapobre. Ang probinsya may yara pa daw ginatapos-tapos naman kagang syudad sa Bacolod daw mo lang ning may second tranche. Ibalaon tayo na upod kay Aksyon Marlon Hinovia sa dili lamang madugay. Samtang sa Bacolod City Government Center naman nga balita ay gabalita ni Aksyon Artay Hupon bagong ambulansa sang City Disaster Risk Reduction and Management Office gamiton para sa pagresponde sa mga aksidente kag medical cases suno kay Executive Assistant John Marie Vargas. Turnover ceremony patigayonon sining nga hapon. Kalakip man ang pinaka-latest nga tikang sang Bacolod IETF. Ang mga nagapasaway nga mga LSI, atensyon gida kay mayara information nga kung nagapasaway man lang kamo, mas mayo nga magapangatubang kamo sang kaso. Amo na karon mga kaaksyon ang lantaw sang Bacolod Interagency Task Force kung sa din ginapamunuan diri ni Vice Mayor Elcid Familiaran ang ining bagay. No? Ibaloon ta na karon sa report ni Aksyon Artay Hopon. Sa Bacolod City Police Office naman nga balita, igabalita ni Aksyon Eric Magbanwa, BCPO, nagadumili sa pagpasulod sa mga operating unit PNP Manukon PDEA nga hindi mag-agi sa health protocols sa syudad.
Samtang sa nukpo naman nga balita, igabalita ni Aksyon na Brian Morden. Subo-subo maning balita ho sa Banwasang San Enrique. Tricycle nga may dalang nga pasyente na aksidente matapos magbunggo sa isa ka dump truck. Kamusta hon tagaron ang medical bulletin sang sining mga pasahero sang motorsiklo daw kasubo man kay nalantaon sa pictures. Kag sa syudad naman sang Talisay, tulan sang wala pa makilalang tao na kitaan sa mga residente. Samtang balita sa patrol, igabalita ni Aksyon Alvin Graba, PDEA Regional Office 6. May bag-o na nga Regional Director. Samtang sa aton sining mga out-of-town reports naman mga kaaksyon, sa siyudad sang La Carlota, igabalita ni Aksyon Percival Villamor, may gangtanan sa mga kapulisan sa among siyudad padayon nagamonitor sa mga bus terminal, ilabi na ang pagbantay sa pag-abot sa mga locally stranded individuals. Samtang balita naman sa siyudad sang Sagay, gabalita ni Aksyon Tomon Forte, napulo ka persona dakop sa illegal gambling sa Sagay City PNP. Amuni kung wala ulubrahon ng mga tao ho, kay daw gatipon-tipon, tapos pag tipon-tipon magkuha baraha, tapos matinong it sila iya. Ay hugid. Samtang balita naman sa siyudad sang Cadiz, igabalita ni Aksyon Roger Gotib, kapulisan padayon nga nag-implementar sang curfew ordinance. 20 ka mga persona nagkaladakpan sa isa lamang kagabi. Samtang balita sa San Carlos City, gabalita ni Aksyon Stephen Presquito, Barangay 5 sa siyudad sa San Carlos nagapabilin nga lockdown. Samtang sa aton sini balita nasyonal, igabalita ni Aksyon Eden Aboso, ini may kantanan sa supisyenteng sweldo kag PPS para sa mga bagong COVID frontliner, ginpasiguro sang Department of Health. Kag pagdumili sa single-use plastic blaho, ginatunana sang Kamara. Kag maki-update kita sa COVID-19 sa bugos nga pungsod kag sa bugos nga kalibutan. Aksyon Rex Canto, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Mga detalye sa aton sinigin pang headlines, mabatian sa diligid lamang madugay, mahina ang kalaban. Sige, karon lang dugay-dugay mga mensahe ninyo pagi sa aton sining Facebook Live sang Aksyon no Radyo Bacolod kag diri hibaloon ta karon dugay-dugay mga mensahe ninyo. Pakaronan ko lang na ipadala lang diri sa aton sining pagpangalaga. Ayos. Sige, daligid lang matag tanay pila ka mga commercials. Balikan ko lang kamo dugay-dugay sa sunod-sunod na nga mga balita ang inyo sining mabatian. Magabalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo. Ginpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year Art Tayhupoy, Reporter of the Year Brian Morden, News Presenter of the Year Boy Duran, Special Awards for Administrative Nani Kirao, Best Radio Drama ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM
Aksyon Balita Banat Bulig ni Aksyon Rex Canton kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID. Balita, banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Canton, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig.
Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa'yo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 11:42, 11:42 na mga kaaksyon. Sige, salyadahon ta na sa dili lamang madugay ang mga balita gikan sa aton sining nga mga action reporters. Para sa complete nga management sang inyo liver detox, mag-DTX 500 capsule na kita kadadlaw. Kaya ang DTX 500 capsule, amon isang may detoxifying compounds nga nagatinlo sa aton nga dugo kagatay, ini man na may mga active ingredients, phytochemicals, kag antioxidants, pangontra sa liver inflammation, cirrhosis, kag cancer. Para sa healthy nga liver, make sure to stay active, healthy, and fit. Mag-DTX 500 capsule na kamo mga kaaksyon. Amo nang importante gid sa tanan, adlaw-adlaw mag-DTX 500 capsule para likaw sa anuman sining nga pamalatian kag mga kagaw-kagaw sa panghigaron mo makita, no? Munang importante gid DTX 500 capsule, may protection na sa ikayong lawas, ikaw nga makuha gikan sa among nga produkto. Mabakal ninyo sa mga suki ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sining nga lugar. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 11:44 na ang aton oras. Kadtuan tanang mga balita nasyonal. Gikan sa kay Aksyon Eden Abuso, sufisyente nga sweldo kag PPSO para sa mga bagong COVID frontliners. Ginpasiguro sang Department of Health kag pagdumili sa single-use plastic, ginatuna na sang Kamara. Plus ining update sa COVID-19 sa bugos nga Pilipinas kag bugos nga kalibutan. Halin sa pinakasako nga news center sa bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radyo News Center Report. Aksyon Radyo News Center Report. Yari ang countdown sa mga balita gikan sa News Center upod kay Aksyon Eden Abuso. Aksyon Eden, good PM. Maayong adlaw, Action Rex, kag sa tanan naton nga mga ka-aksyon, ginapasiguro ni ang Provinciano Party List Representative Ronnie Ong sa Department of Health nga mahatagan sang supisyente nga sweldo kag kinahanglanon nga personal protective equipment ang mga bag-o nga medical graduates sa Central Visayas antes pabuligo ng mga ini sa nagapadaan nga away kontra COVID-19 pandemic, ilabi na Action Rex sa syudad sang Cebu. Tisuno kay Ong sa piyak nga bag-uhan sila sa field, hindi kadapat nga lain ang pagtratar sini sa ila, ilabi na nga kabahin sila sang medical frontliners nga nagaserbisyo para sa iban, ilabi na sa mga nagapositibo. Tidugang paniong, hindi dapat magtipid ang DOH kung para sa ikaayos ang medical frontliners ang paghahambalan. Dapat man siguruhon sang ahensya ang supply sang PPEs para sa mga bag-o nga nurses, medical technologists kag iban nga hospital support personnel para hindi maguba ang recruitment program sang gobyerno. Sa dugang panaton nga balita, nagpatigayon sang pagtuon ang House Committee on Ecology angot naman sa mga hagna nga nagadumili sa single-use plastic products sa Pilipinas. Gintalakay Action Rex ang Technical Working Group sa pagpanguna naman ni Marinduque Representative Lord Alan Velasco ang consolidated bills nga tuyo i-regulate ang paghimo, ang importasyon, ang pagbaligya, ang paggamit, ang koleksyon, ang recycling kag ang paghaboy sang mga plastic. Lakip si Velasco sa mga nagaduso nga dumilian ang single-use plastic agod maprotektahan ang dunang manggad. Suno pa sa kongresista, paringuan nila nga mapasar ang hagna. Apanggin pa siguro nga ang isaad sa pinal nga bersyon sang hagna amo ang extended producer's responsibility agod masiguro ang pag-retrieve man sang mga plastic. Ang EPR Action Rex sa isa ka pulisa kundiin, tagaan sang financial o physical responsibility ang mga plastic producers sa paghaboy sang ila sini nagamit na nga produkto
promotion sang disenyo sa mga produkto nga may kaangtanan naman sa palibot kag public recycling. Sa aton nga COVID-19 update sa bugos nga Pilipinas as of 4 p.m. Action Rex kahapon, may yara na kita sang 38,511 ka COVID-19 cases diri sa Pilipinas. Kahapon ang fresh cases naglambot sa 595, samtang 404 naman ang late cases, rason nga kagapon mayara sang 999 ka reported case ang COVID-19. Kahapon man Action Rex, may 205 ka panibagong recoveries, kag karon yara na sa 10,438. May ara man sang 4 ka nagkalamatay kahapon bangod sa COVID-19, kag karon ang death toll sang Pilipinas ang naglambot na sa 1,270 Action Rex. Gadamo nga nagadamo, no? Pero kahapon ang nagkalamatay is only 4 lang na. 4, oo. Gamay-gamay sa Kagang gawa. recoveries 205. Kabay pa nga karon nubo pagida sinubo pagida. Kabay unta lang. Correct, gid Action Rex. Kag ti area sa bugos naman nga kalibutan, ang update sa COVID-19 Action Rex naglapit na lang 11 milyones. Kaysa karon 10,803,000 ang COVID-19 case sa bugos nga kalibutan. Sa nasambit nga record, 518,968 ang nagkalamatay, samtang 5,939,000 naman ang mga nagka-recover. Sa nasambit nga record Action Rex, ang currently infected patients sa 10 million is 4.3 million lang dira. Ang 4.2 ara sa mild condition, kag 57,000 naman ang ara sa critical nga kondisyon. Sa gihapon, ang aton nga COVID-19 top 5 Action Rex, ang una diri sa gihapon among USA nga may 2,779,000 ka kasos ang COVID-19, kundi 130,000 ang nagkalamatay. Sa Brazil, may ara sang 1,453,000 ka kasos ang COVID-19, kag masobra 60,000 ang nagkalamatay. Ikatatlo, amo ang Russia nga may 654,000 nga kasos ang COVID-19, kag may 9,000 nga nagkalamatay. Ikaapat, amo ang India nga may 605,000 ka kasos ang COVID-19, kag nasambit nga record 17,000 sobra diri ang nagkalamatay. Lastly, ang top 5 nato na Action Rex among UK nga may 313,000 ka kasos ang COVID-19, kung sa diin may 43,906 ang nagkalamatay Action Rex. Daw ay man pagbag-o no sa bugos nga kalibutan. Daw sila sa gyapon ng top 5. Sa gyapon ng top 5. Daw since pa nakaliga ng simana. Oo, pero do kalain Action Rex may tani kong top 5 di ko honorol ni. Galing. Top 5 lang nga may honor or nano pa na dra basta kayuhan lang. Kalinti na top 5 sa daw hindi check naton kung nga nagkasubong sinino nga gadamo pa ya sa bugos nga kalibutan man. Correct. Di kay may mga nagapabilin man Japon Action Rex nga medyo may katigahan. Katigaan? Sang ulo. Oo. Tiya, mako-imagine mo Action Rex, isa lang kapungsod sa USA lang. 100,000 sobrang nagkalamatay. Ang ginasturyahan niya balaya tawo. Hindi subay da Action Rex. Pero amoy na subong ang sitwasyon, no? Kagamo pa rin ginakulbaan man sang iban. Kaya may isa naman ka swine flu. Isa naman ka sa swine flu, Action Rex, ang na-develop naman. Halin mo gyapon sa China. Pero more on sa sapat na sa sapat, pero basic ko na ma-affect sa tao. Okay. Ti sa baboy, gini ko na Action Rex. Basta hindi naman tayo magkaon ni baboy. Flu? Isa naman kasi isang swine flu. Amo pa lang na Action Rex. Lain man tong avian, ang African, ang lain. Swine, ano para African swine flu. Amo na siya, until now, ga-exist na iya. Ari na sa Pilipinas. Pero sapat lang yun na Action Rex. Tiara iya, ang bago na, kuno pa malang, kabay pa hindi. Sapat, maka-apekto sa tao. Develop pa. Oo. Kaya hindi na lang di magbalambot bala. Kung sa inyo, to inyo. inyo lang na bala. Dapat hindi na sa ma-develop, matagan gila yun solusyon na.
sa mga concern nga mga kapungsuran nga may yara sang kasubong sina nga mga virus, no? Correct, Action Rex. Kaya ang kung padayon daan subong ang Pilipinas ito nagapadayon man kay may bag-o naman to ang approved nga loan naman, Action Rex sa Japan naman. Sa Japan naman. May ara naman to loan Bali sa Japan. naghulam kita sa Japan. Correct. Una-una to yung mga ginhulman ang tatlo ka bangko, mga Asian Development Bank. Subong niya first time nga kita Action Rex nag-loan ko ng Pilipinas sa isa man niya kapungsod nga first time man nag-offer sa amo na ang sahe sa ambot pa ano na lang puro na lang anong matabo sa pungsod Pilipinas sa munang ginalibugan ko nga kung utang na lang tanan padamo guro utang number 1 problema sinabi mo after sine kung maggaganhagan gidman kabay pang mahaganhagan ng COVID-19 ang obligasyon sang isa ka Pinoy amo ginang bantayan gid aksyon din. Correct. Kay posibleng galumapaw naman yung tax. Pero kay Tiambal nila Action Rex ang ini nga loan man ang ipaingid. Hindi ka ma-COVID sini luntay kahig mo nito. I-budget gini Action Rex kuno sa pagpasanyog sa ekonomiya ti dapat may cycle. Dapat gid amo lang natani kabay pa nga makadto gid la sa insakto kay kun magkadto sa wala pulos kag mabulsa sang iban amo nang pinakamasakit gid aksyon din. Correct. Dapat kun para ginada sa amo na para lang dira sa amo na no kag wala sa magkapaminsar nga mag 1 2 3 sang sining mga pundo 1 2 3 lagi 1 2 3 dalasan na tanan dalaga no kadasig lang do ginahuyop lang Action Rex na sang hangin ginahuyop lang pero sige lang nga gina-expect pa ning hindi pa niya mo nga mga kapungsuran na mag-offer diri sa pungsod Pilipinas. Damo pagid posible. Negosyo mo. Negosyo Puta ni kita naman mo pahulam no. Hindi makuha. Ang importanteng mahulam lang Ang mahulaman talang bala. Okay lang na maghulam Amo na naibutan Action Rex okay na maghulam. Importante gakadtos tawo. Amo na importante. Ikayo sang tanan Wala may mabili naman bala kasi issue naman bala. Laban gid. Issue naman lang katapusang issue. Sige. Balita kag update gikan sa News Center Aksyon Ida Naboso. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Eden Naboso. Balita gikan sa News Center sang Aksyon Radio Bacolod, Aksyon Radio Philippine Standard Time 11:54. Las 11:54 na. Pag timo-timo na, basi ko malipat ka mo ha, pagpanyaga na, ha? Para sigurado solve ang aton sining nga stomach development. Kadtuan tanay si Aksyon Alvin Graba sa patrol. Ini may kang tanan sa bag-oho. Maki-check kita na, maki-update kita sa Philippine Drug Enforcement Agency diri sa Region 6. Kaya may bag-oho nung Regional Director ang Padilla. Hibalaon tabi Aksyon Alvin Graba. Kagiban pa mga reports ang patrol, Aksyon Alvin. Aksyon Rex, ginkonfirmar ni PDEA Negros Occidental Head nga si Nicolas Gomez nga bag-o na ang ilasining Regional Director, that is in the person of Edgar Apalya. Si Edgar Apalya, Aksyon Rex, yara karon sa quarantine facility sa idaluman sa PDEA Regional Office 6. Sa din medyo restricted pa ang iya sining mobility. And that is why hindi pa masyado maka-communicate sa pila ka mga miyembro sa PDEA sa Region 6. Communicate ko ron through cellphone lang Yes sir, through cellphone lang. No? And sunod diri kay Gomez nga si Apalya gali Action Rex nakaagiman nga Regional Director sa Cordillera Autonomous Region. Sa CAR, Baguio, I think, okay. No? Baguio na. Diin, ang iya sininga ginbuslan, amo si Alex Tablate, pero karon assigned sa National Office, sa Laboratory Service, sa PDEA National Office. And no, sa pag-istorya man Action Rex ni Gomez, bag-ong Regional Director, sakto itong ambal mo Action Rex by cellular phone,
sa karon sunod siya hindi pagid siya masyado maka-accommodate kay sunod siya nga ara pagid siya no sa quarantine facility pero sunod siya Action Rex nga nag-abot siya sa Iloilo June 22 lang. And pag-abot niya sa Iloilo, rekta na sa quarantine facility sa ila mismo sa regional office. Pero tugtog karon way pa nakagwa para atubangon ang pila ka mga... Iti ma-observe sa health protocols mo ti 14 days gid na nga ara sa quarantine facility ang regional director. Yes, sir. After 14 days, kung negative man ang resulta, kag mayo man ang resulta, back to normal na siya, magpangalagad na siya, mag-assume na siya sang iya sining bilang regional director na. Yes, sir. Bilang regional director na sa PDEA Regional Office 6. In fact, sa pagpakigistorya man ni Gomez kay... mo sila sang Bureau of Fire Protection caretaker na? Caretaker man si Senior Superintendent Jerry Candido. Oo. Plus pa, ang diri sa aton man gani, nagpakigistorya man kagina, siling niya, makalugar ta, mga pita. Sa akon Sino nagambal na? Si Buboy Plutinya. Okay. Niya pare sako ta. Sako pa si Fire Chief Inspector Buboy Plutinya kay Lakadlota kag probinsya ang iya sining jurisdiction, no? Kag masako pa sa Action Rex sa pakadto pakari and that is why sunod sa iya kay may mga panahon nga ginapatawag man siya sang alkalde man sa syudad sa La Carlota. Now paagi man sa telecommunication kung telecommunication ni kung pagpakigangot abi ni Gomez kay Apalya sunod sa iya nga may mga palibag-o nga mga challenges nga pag-aatubangon sa karon ang PDEA amid sining kamatuoran nga ginaatubang pa ang problema o kuna pandemya tuga sa COVID-19 pero sunod sa iya ang direktiba ni Apalya sa iya nga number 1 diri nga pasangkaron ang ila sini nga pagpakig-away kontra sa illegal nga droga partikular ang pagpabakod man sang barangay drug clearing program nga sa piyak sini nga ang Negros Occidental isa sa may pinakamadjutay bala ang mga barangay nga na clear kung ang paghahambalan as drug kuna barangay drug clearing program and pasangkuron man ang ila sini nga anti-drug operation. Pero diri sa Negros kag Bacolod ang PDEA personnel pila ka bilog disla? Diri Action Rex PDEA personal sa Bacolod kag sa probinsya lang sila sa mga 30 lang sila Action Rex. Oo, kulang gid ang ila sining tao base ba lang sa pagpakikangot man ni Gomez base balugangan pa bala ang ila sining puwersa especially sa pagpakig-away man no sining anti-drug operation. Ari ang pahayag ni Nicolas Gomez. Ang assignment sa Bacolod RD effective June 22 so under quarantine pa ang Bacolod nga RD sa buong ara siya sa regional office nga under quarantine considering ganit na restricted pang iya mobility. Di pa ni siya gikan, sir? Actually, sir, from regional director sa CAR, Old Villiera Autonomous Region. Naka-communicate na kamo with the new regional director, sir? Yes, sir. May communication ta sa iya, sir, sir, sa atong cellphone. So, may ang iya na subong standing orders na intensify pa hulagon ang tropa para maano pa rin natin ang problema sa illegal na droga, sir. Action Rex ang kabahin lamang sa pahayag ni Nicolas Gomez. Balita report sa Kamustang sunog to kagabi sa Dulid? Yes, Action Rex ang sunog to sa Valladolid. Ginapanaton ginakontak si SF02 ang ila sining ang ila sining fire marshal si SF02 nalipat ko siya nga pangalan ng Sulex. But anyway, busy ang iya sining cellular phone sa karon ang hepe mismo sa Valladolid
Bureau of Fire Marshal Chief, no? Mhm. Medyo busy ang iya sining communication kay ang kagina sa pagpakingagot man naton kagina kay Major Plotenya nga number 1 iya pa pag-istoryahan man kag iling hepe. Busy siya. O busy ang iya sining cellphone kisa gani sa kabisihan kisa sekretarya ang gasabat. Anong sabat sang sekretarya? Si SF Photo Andro de Misana? De Misana, no? Amo mo na kagina, kagiguro ba si Robert, kung gihambal kisang sekretarya niya. The cell phone you now, you dial beside her. Operator na ya, guro? Ay, operator. Oh. Tinga ga way ga sabataw? Oo, way siya ga sabat this time. Basi siguro nagapakig-angot pa ni siya o nagapakig-istorya pa sa bagong caretaker sa Bureau of Fire Protection diri sa Provincia Accionarex. Tinga may istorya gid siya kay obligasyon niya na iyang Yes, ipabalo kung anong pinaka-latest investigation nila. Oo. As to kung ano gidwa bala natabo, kamatuod ini nga may isa ka tawo amo na nga hungon nga nagsunog sa isa ka balay nga naglaton pa sa pila ka mga kabalayan rason nga ti grabe man ang damage ang sining sunog na tabo kagabi dito sa area sa nga poblasyon barang Banwas ang Valladolid Action Rex. Anyway, basin mangin available pa lamang si ang bag-o ko ng ang Bureau of Fire Marshal Chief sa Banwas ang Valladolid. Report sang patrol ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 12:03 ang aton oras. Salamat gid Aksyon Alvin Graba. Balita gikan sa patrol. Una pa lang nga hutong sa aton sining mga balitaan ang inyo sini nabatian. Isunod ta gilayon balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Upod ra kay Aksyon Brian Morden, ini may kang tanan, maki-update kita sining aksidente sa Banwas ang San Enrique. Tricycle nga may dala nga mga nga pasyente ho na aksidente matapos nga magbunggo sa dump truck. Ay, perti maning balita, no? Tulan sang wala pa makilala nga tao nakitaan sa syudad sang Sipala, sa syudad sang Talisay. Yari ang countdown sang report ni Aksyon Brian Morden gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Aksyon Brian. Aksyon Rex sa anom ang pilason lakit na diri ang drivers ng tricycle sang magluntad ang aksidente sining aga mga alas 9 ang takna dira sa may Rizal Street, Barangay Poblacion, Banwas ang San Enrique, Negros Occidental. Sa din ang ining Action Dex ni Matinion, yara na gindala sa tagsa-tagsa ka mga malapit nga hospital sa way pagid sa mga ngalan ini based sa tuning interview kay medyo naglinapta ang ila sining mga lakwan ila sining mga hospital nga gindulungan kay damo ini sila Action Rex. Sunod diri kay Police Captain Renante Salgado, amo ning hepe sang San Enrique PNP, ining tricycle nagabiyahe ini halin sa Norte Pastor. May karga ining pasyente plus ang 5 pagid ka iban pa kag nagasigsag kuno ang Bali, anom tanan ang karga ka tricycle? 5 Action Rex, lakit ang driver, anon sila. Tingkadamo sila niya, madulong pasyente. Overload gani mo, social distancing, wala na. Social distancing, why na social distancing ni? Okay, isa na pasyente, plus ang 4 nga, kaling ba maging na-mention, abi ni Juan, ni Salgado, kung mga pamilya niya, inihimata niya ini, kaling ako magpakakanto ka sa pasyente, syempre, way ka naman iban nga pasaheros ini. So, kuan siya mapadulong sa Banwas ang Valladolid na pa-hospital ini sang nagsigsag ang iya siri nga pagpadalagan sa motorsiklo. Pagsigsag niya, mao dito gid tumabok Action Rex sa piyak nga linya sang dalan kag nasugata yagit ining dump truck
nga ginapanag-iyahan sang Silver Dragon. Ginamaniho ini ni Shil Villanueva, ini may ngalan ni kay ara ni subong sa paginakop na sang Valladolid akon San Enrique PNP. Shil Villanueva taga Barangay Takuling diri syudad sa Bacol, particularmente barangay o kon sa area sang Doña Juliana. So medyo kuan dito tricycle nila ang half dito baldado gid ang iban diri kuan maning grabing mga kapilasan nga naagom o galing kay si Salgado kay na hindi pagid siya makahambal action Rex sa sitwasyon sa mga nakasakay diri basta multiple physical injuries ang naagom sa mga ini. Maki-update na siya tulo sa aton action Rex kay ti padayon pa man nila sila pag-imbestigar plus nga ti mas ginuna ang pagdala sa mga biktima sa tagsa-tagsa ka mga hospital. Ari ang palayag ni Salgado. Sir, isa ka tricycle nga going siya north direction. Truck na yasan sa Dragon. Yung south direction, pala yung sa linya. Tapos ano na tabo, sir? Dahil ang tricycle, sa informasyon sa mga bandong facility doon sa hospital na Pilipinas. Dahil nag-overshoot ang bando na siya. Dahil nakuha niya ang lugar sa mga po sa tumabok sa sir. Dahil niya nakuha sa mga makahanap sa ilo sa lugar ang pasikuha. Sumugaan sa ilo kasi siya na informasyon sa kawan sa dump truck. Tapos ang sakay una sa mga tricycle, sir, pila gini ka na yan sakay, sir? Siya na mga facility. Kumusta sila, sir? Initial? Ako sa mga sila sa hospital pagkatuloy ang daw kasi sa Pacondo. Ayun, tama. Kasi ako magkikitiya ay ang panalay ako ng sinitor ng daw kasi yung initiation. Pero sir, sa mga initials na makitaan sa area, sir, may arang ito, sir, sa nablang napatay o sitwasyon, sir? Hindi lang ito. Action next na mo nang palayag ni Salgado angon sa mga initials nga dito sining nasambit iya nga aksidente. Karon dugay-dugay balikan ta siya tawag Action Rex kapag kita sa mga ngalan kag medical bulletin man sining mga sakay sang tricycle Action Rex. Sa bahin sa dump truck yati driver, why gid siya maano no tungod sa kadakuon sa salakyan niya susubong ara siya sa pagginakop sang San Enrique PNP. Samtang sa syudad sang Talisay, ginahulat pa karon sang Talisay PNP nga may maabot nga himata dira sa ila kag magkilala sining isa ka or sining mga tulan nga nasapwan dira sa may Mount Kulo Kabayuhon, Sitio Kampuestuhan, Barangay Kabatangan, syudad sang Talisay kahapon sang hapon. Pero diri kay Police Lieutenant Ray Cordero, ang Deputy of Police ng Talisay PNP, ang tulan gin-preserve lang nila anay ini kag sa sulod sang duha ka semana magahulat sila kung may himata nga magkilala Action Rex. Ang ining tulan ulo kag pila ka part sa iya sining lawas may nakit-an man ito nga panapton bayo niya pangibabaw kag ang underwear niya nga nagapati sila nga ini lalaki bangod brief ini Action Rex. Pero dunot-dunot naman gani ini suno kay Cordero na kitaan ining tulan sa isa ka bantay bukid nga didto na assign nagalibot-libot sa mga sa forestal area nga ara ani o kunara ini naga plain view ini nga mga tulan Action Rex no. So naga-faction siya gani sa mga kung sino may nadulaan dira nga pamilya sa mga pila ka bulan na nakaligad nga magpadulong lang sa police station kag base sa bayo pa lang ma-identify nila abi ini.
Pero sunod kay Gordero sa masobra na isa ka tuig nga duty niya bilang detective police dira sa may area sang Pulo ka tuig? Isa ka tuig. Isa ka tuig na siya? Ang deputy sa Direction Rex. Okay. So wala man kuno sang may naka-record abi nga may nadula sa dira nga bahin nga lugar Action Rex o kung ano nga sitwasyon. So basi siguro abi siguro basi may naka-record nga way siya or kung ano sitwasyon pero nagapa-action siya kung sino may nadulaan. Sa mga remains sa ka-identified person sa may Mount Kulo Kampayuhan, sityo kung Pistang Bagay, Kapatayon Talisay City kahapon. Sir. Yes, sir. And then, gimala natin sa may Talisay City, Kapatag Cemetery. Preservation na nga, pero wala ito natong impotolo po. Wala ito namin nato ng mga tools na yung magkabasi may mag-claim pa ba lang relatives sa sini na mga remains. Okay. So mag-ambal kita skeletal, ano nga mga parts ng body ni sir? Kompleto po man? Bali, coalition ng bones na lang, no? May pakangot man, ribs, tapos may skull man. Tapos may recover na kapatid siya ang iyang radyo. Dapat mo underwear niya. Pero ang iba ko lang yung underwear, ang iyang underwear, tunod na gate, magtababayan kita mag-identify kung babae o lalaki. Pero presumably, ano kita nga siguro lalaki kay ang iyang underwear nga meron na na-recover na to. Bali, isang lalaki ito boxer brief na siya. Action Rex, sa munang confirmation ni Cordero angot sini, ang lugar nga din dito siya nasa Puan, mga 5 ka kilometro pa halin sa damo pamalay Action Rex. So dito na sa bukid-bukid na gid nga porsyon, no? So gahulat-ulat sila kung why isang ibata sa sulod ng 2 ka semana abi nga magpadulong agod nga magkilala sila nila mismo magpalubong sining sambit nga mga tulan Action Rex. Wala yunon ko naninigamay ang sa gihulngan nga isa ka miyembro sang Philippine Army nga na patay ini gin aligar ambush ini kahapon nga actually ini nga army ang 62nd under in Action Rex ang 303rd Infantry Brigade man diri sa probinsya sang Negros Occidental. O galing kay si Police upon si Colonel Inocencio Pasaporte while natundugay na istorya nag-travel pa siya kag pagbalik karon nawag sa ato magabot siya sining istasyon to confirm and mahatag sining information regarding sining ambush kahapon nga adlaw pero tiyang napatay nga ini Action Rex nga based sa report amo ni si Corporal Mark Anthony Kioksonel daw di ko manong apelyido niya kay do kayo next apelyido niya Kiosyon mas may L pa sa punta pero to mas amo ni check ko karon kung ano din ang totoo niya apelyido kay may NL sa punta mo legal ang edad taga syudad sang Himamaylan but wala kita sa particular nga address gidri no based sa isang record or report isa sakay sa motorsiklo sang ginambusan dira sa may area sang Purok Barangay Sitio Compound Barangay Luz gihulngan no kahapon mga alas 5 sang hapon siya mala ni isa no sa ginapatian diri ang nag-ambos ti miyembro sang New People's Army Action Rex. Kompletohon ko ni Corona ang detalye sini para may balansa aton sini matag palamati ko na dagiblang pila pa kita mga sedari. Na-sign di sa gali Action Bryce sa Army's Community Support Program sa Barangay Banwagi, Siyudad sang Giulngan. Action Bryce? Dalagi lang na utod si Action Brian more than gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Action Brian? Yes, Action Rex nakuha ni siya ang 62nd dira na siya lapit na kuan mo sa may area sang
ini nga barangay sang Banuwagi ini no community support program in barangay Banuwagi gihulngan ang ila sini nga ang iya dira siya na deploy or na assign action Rex no. So way ginik malos taon ni kay on the spot patay ni siya while gasakay sa sini nga motorsiklo. Ang detalye sa dugang karon. Balita gikan sa Nokpo kag Philippine Army, Action Brian Morden nag-report una sa balita na sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Brian Morden sa mga balita gikan dira sa Negros Occidental Provincial Police Office. Plus ining natabo nga pag-ambus sa isa ka miyembro sang Philippine Army nga na destino dira sa area sang gihol nga Negros Oriental pero taga syudad sang Himamaylan ni si Corporal Mark Anthony Quioson assigned sa Army Community Support Program sa Barangay Banuwagi sa Kopinisang syudad sang Giolngan. Bantayan ang dugang sinikaron mga ka-aksyon nga progress o report. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 12:17 na nga oras. Matapos ang balita ni Aksyon na Brian Morden kadtuan tanay si Aksyon na Marlon Hinovia sa Kapitolyo. Ini may kangtanan sa duwa ka mga taga Bago City bagong COVID positive sa Negros Occidental. Syudad may 5 na ka mga active confirmed cases. Kag sa payout sa additional beneficiaries tapuso nanay sang DSWD antisugdan ang pagpanagtag sa second tranche suno kay Regional Director Macapobre. Kag iban pa mga balita gikan sa probinsya. Yari ang report ni Action Marlon Hinovia. Action Mar? Action Mar? Din siya nagkadto. Dali lang kay Waipa si Action Marlon Hinovia gikan sa Kapitolyo Provincial. Ara na si Action Oliver Waipa. Nawala man siya. Ara na. Action Mar? Action Rex, unahon ko lang ang ining nagduga ng mga kaso sa COVID positive sa Negros Occidental. Doon di naman mayo nga balita para sa Negros Occidental kay man mayara sa nagdugang. Anom naman, no? Umpisa sa 86 nagdugang sa anom sa 91 na Action Rex ang kanamuon sa COVID positive. Itong duha ka mga taga-syudad sa Bago, una ina nga nag ano ni ang anom ang bago ni today ni siya nga report? Subong ni Action Rex, ang anom lakip na sa duha ka taga-syudad sa Bago. Gali. Oo, kay na ginpagwa na ini sa DOH sa regional nga talatapan para naman gani sa bahin sang record sang Provincial Incident Management Team. So, ining anom ang ika-86 kundi kahapon 85 ang report naton. Ka-86 bali 31 anyos nga babaye LSI halin sa Manila, taga La Carlota City, nagka-facility quarantine. Taran-taran sila ni Action Rex nga anom asymptomatic taran. Ang ika-87 32 anyos babaye LSI halin man sa Manila, taga Bago City. Ika-88, 22 anyos, babaye, LSI, halin naman siya sa Cavite. Taga Sagay City, ini siya. Number 89, 38 anyos nga lalaki, LSI, halin sa Manila, taga Bago City. Ika-90, 57 anyos, lalaki, LSI, halin man sa Manila, taga Silay City. Ika-91, 30 anyos, babaye, LSI, halin man sa Manila. Subong ining anom niyo, 5 taran ka mga taga ang halin tanan sa Metro Manila. Ini isa ang taga ang halin sa Cavite Action Rex. Now, ang sa sunod sa Bago, ining 32 anyos nga babaye, hali ang yasadeng address is Barangay Malingin. May travel history siya. Halin sa Pasay City. Ara siya gin-quarantine sa una sa Barangay Isolation Unit.
pero kung transfer na ini siya sa provincial quarantine facility matapos nga nibaluan nga nangin positibo ang resulta sang test sa iya nga ginpagwa kahapon. Ang sulat sang bago may 5 na confirmed cases sa COVID-19. Ang isa pa ka taga-sulat sang bagong 38 anyos nga lalaki taga barangay Pakol naman sa Action Rex. Ang travel history niya sa bahin sang probinsya sang Rizal. Subong naka-admit pa niya sa isa ka private hospital rin sa may syudad sang Bacolod. O laban-laban ginaidiyahan sa ngati aselohon man sa bahin sang isolation facility para nga at least matatapan din siya sang maayo. Action Rex. So na suliton talang 21 na ang kaso sang COVID-19 sa Negros Occidental. Kung may nagadugang, may nag-alalayo man Action Rex, amo ning tawag sila nga fully recovered. Ti kahapon 17 ang gin-report naton nga fully recovered. Subong kon idugang taning 4 no kay sa record nagapakita may ara sang naka-recover man nga 40 anyos nga lalaki nga taga-syudad sang Sagay. Naka-recover man ang 19 anyos nga babaye nga taga-Banwa sang Kawayan. Ag naka-recover man ang 38 anyos nga babaye nga taga-Banwa sang Bidaldagan. Plus ang ika-duha nga nag-positive nga taga-syudad sang Cadiz fully recovered naman ang Rex ang status ri kanya sa nga repeat swab test ang nag-negative man gasubong ginasikaso rin siya parang ma-discharge mapagwa na siya sa bahin sang Provincial Healing Center kon quarantine facility ikandara sa may Banwa sang EB Magaluna. Lawan ko lang kay importante ni ginaulan sa gihapon sang palamagutanon ang talatapan sang DSWD Endri sa bahay Bacolod City, pasaka dito sa bahin sang regional nga talatapan. Kaya lang sang luyag klarohon si DSWD Regional Director Maria Evelyn Macapobre. Ayang isa na gitanunsyo Action Rex nga umpisa sang releasing sang SAP assistance hindi niya kabahin sang second tranche kundi first batch ini sang additional beneficiaries. Additional beneficiaries bot silagon amo ni sila ang mga beneficiaryo nga agalan nila ginlista kag gin usisa it sa maayo gin paidalom sa duplicity check sang DSWD halin diri sa lokal region pagkato sa central office kag natukiban kag na kumpirmar Action Rex nga kwalipikado gid man. Ambal ni Macapobre ang unang batch sang ginatawag clean list. Clean list listahan ini sang mga benepisyaryo nga dapat tagaan pa kay kwalipikado sila Action Rex. O sa bahin naman sang second tranche ti hambal ni Macapobre nibaluan naman sang kalabanan nga ang makabaton lamang sini mga benepisyaryo halin sa syudad sang Iloilo, probinsya sang Iloilo kag syudad sang Bacolod. Dabalin 3 ka lugar Western Visayas hindi magaumpisa sa pagpanagtag sang second tranche ang DSWD kung hindi nila matalaptap matapos-tapos ang papanagtag sang ayuda sang saning additional beneficiaries kabahin pa una nga tranche ang pagpanagtag. Ang target nga kanamuon nga hatagan sa mga additional SAP beneficiaries 19,534. First batch pa lang Action Rex ang ginpagwa nga clean list sang DSWD Central Office Bosilingon ay second batch pa. Kaysa pagkahibalo ni Macapobre tanan Action Rex ka mga LGUs may ara sang additional beneficiaries. Pero ang Negros Occidental daw ay mana second tranche, daw Bacolod manaling may second tranche ang ginpagwas ang DSWD? Correct Action Rex. Why second tranche sa Negros Occidental? Ining ipanagtag ni part pa ni sang first tranche. Okay. Isang first tranche ni Action Rex. So maning target nila sa Bogos nga Western Visayas 19,534
534. Amo na kinatingwaan nila nga makulo kompleto mauna tapos hindi sila makaproceed sa distribution sa payout sa second tranche kung hindi nila ni matapos-tapos paghatag sa ayuda sa mga additional beneficiaries. Grabe ang sala sa mga ngalan si Reaction Rex mo. Ang ginduga nga listahan pala nga makabaton. Ang problema hambal na pagkapobre, ginihemplo niya inang nagapalarios nga lang pilyeto, bla? Sana sang medyo polo problema, kay laban-laban, base kundi na sila anay madala sa initial nga clean list, kay hatag nga mo ng tagaan sa ayuda. Ay, usisaon pa na sang Reaction Rex, kay base kung isa kangalan, o kung dua kangalan, palarios, isa lang ka persona ang magabaton. Tingwa siya na suli kung naprobahan na, tidwa gaya kayuda yung sa mabaton. Ay second batch pa nga clean list nga ipadala sa kay magapobre. Din ini nga mga lugar, o nga waay gini nga dali magapobre, porque 21 ini ka mga lugar sa Bugos nga Western Visayas. Sa ato sa Negros Occidental, may 5 Action Rex ka mga local government units. Ano si Maria Evelyn Magkapobre? Habang tinatrabaho pa doon sa central office ang pagbaba ng pera dito sa atin, ibibigay na namin itong listahan na ito sa mga LGUs para mapaskin nila at maabisuhan na yung mga tao na pumasa sa ilang hakbang ng pag-duplicity check, kaya natala ang kanilang pangalan sa clean list. Eto sila ang una naming babayaran. Halos lahat ng ating LGU, meron naman tayo additional beneficiaries. So, again, madaliin na natin yung ating pag-encode sang SAP dahil pagkatapos nitong additional beneficiaries, susunod na yung ating pag-payout doon sa second tranche para sa mga lugar na ECQ pa noong Mayo 1 hanggang 15. So ito po ay ang bilog na probinsya ng Iloilo, kasama na ang Iloilo City at ang Bacolod City. Ang encode nga ginamuno ni Magkapobre Action Rex, ang latest is ara pa lang sila sa 67%. Ang ilan sa nga pag-encode. So para ginapadali para nga maumpisahan naman papanagtag sa second tranche sa Bacolod City. Ang kaagsunugikan sa Kapitolyo Action Marlon Sedovaya. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Marlon Hinovia, balita gikan sa Kapitolyo Provincial, Action Radio, Philippine Standard Time, las 12:29. Dali gilang ha, dali gilang mga ka-action, mayara kita pila ka mga commercials, balik lang ta dugay-dugay. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tapunan sang tisyo kon kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puloy-an kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayo. Balita, banat, bulig. Pabalik kita diri sa aton sining pagpangalagad Action Radio Philippine Standard Time, las 12:30, las 12:30 ng aton oras. Sige, Action Art kag Action Eric Magbanwa, standby anay sa mga balita naton gikan sa inyo sinitag sa ka mga areas of assignments. Diri kita nay ho, importante sa tanan may tisi. Kulang bala ang imo sining lawas sang vitamin C? Hindi magproblema. Magmighty C, alkaline base nga vitamin C, adlaw-adlaw, mga kaksyon. No? Importante gid ni. Dapat permi mangin mabaskog ang aton sining immune system sang bugos nga pamilya
para hindi madali madapuan sa anuman sining nga balatian o kung sakit para more energy pa. Mag-Mighty C, alkaline base nga vitamin C, proteksyonan ng ato sining lawas paagi sa pagtumar sang Mighty C, isa ka alkaline base nga vitamin C. Diri sigurado ka na pure 100% alkaline base nga vitamin C. Mighty C, mga kaaksyon, ang aton sinito maron matagadlaw. Kag isa pa, Santon Plus Herbal Capsule, naghahatag protection sa aton lawas batok sa mga free radicals katulad sa anti-tumor, anti-cancer. Naghahatag man sa protection sa aton sining nga lawas batok sa mga cyst, goiter, breast, ovary, kag prostate enlargement, no? Santon Plus Herbal Capsule, mga kaaksyon. Nagapabakod man sa aton immune system, kag ang importante madamo ka man nga makuha nga vitamina kag minerals nga makabulig sa mga aktibidad sang tumor kag cancer cells nga riyara sa lawas ta. Santon Plus Herbal Capsule, mabakal ninyo ina sa mga suki ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sining lugar. Isa pagid Santon Plus Herbal Coffee Mix, 100% mangosteen kag suya, mga kaakson, no? Santon Plus Herbal Coffee Mix, anti-inflammatory para sa ikayong lawas naton kag luwas sina, may mayara man sang antioxidant, vitamin C, E kag beta carotene, no? Magluwas sina ang Santon Plus Herbal Coffee Mix, mga kaaksyon, ang nagabalanse, nagapatigayon sang balancing hormones kag inflammatory compounds, no? Anti-inflammatory compounds. Kag ang manami diri luwas sa anti-aging, balancing blood sugar levels, kag makabato-batok sa mga diabetes. That is why ginarekomenda ta sa inyo kung mag-coffee ka mo sa sining mga inoras, Santon Plus Herbal Coffee Mix, mga kaaksyon. Mabakal ninyo ina sa mga sukin ninyo ng mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sining lugar. Malakay Finance Corporation, basi kung nagakinanglan kamo house and lot, property or land title loan, vehicle, truck, heavy equipment or car loan, pension or retirement loan, Malakay Finance Corporation. Yara lang sa Santo Niño Stop sa Barangay 2, Bacolod City, tabok lang sang Pure Gold Banago. Pwede ka tawag sa 433-4309 kag 433-4307. May mga branches ang Malakay Finance dara sa Victorias, La Carlota, Kabangkalan, Sagay, Bago, Cadiz, in San Carlos City. Malakay Finance Corporation, Santo Niño Stop sa Barangay 2, Bacolod City, tabok lang sang Pure Gold Banago. Pwede ka tawag sa 433-4309 kag 433-4307. Ordinaryo kag komplikado nga kinanglanon pinasay nga solusyon, serbisyo kampyon, Malakay Finance Corporation. Aksyon no Radyo, Philippine Standard Time, las 12:35 ng aton oras. Daw pigado gid ko sa oras santa, daligid lang kay bubuotan ni Blanay hong pila ka mga commercials naton. Balik lang ta dugay-dugay, mga kaaksyon namon sa kanginan. Magbalik ang aksyon, balita, banat bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Pagdayon Aksyon Radyo Bacolod saludo. Ginpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente
Anchorman of the Year, Art Tayhupoy. Reporter of the Year, Brian Morden. News Presenter of the Year, Boy Duran. Special Awards for Administrative, Nani Kirao. Best Radio Drama, Ang Timbangan sang Katarungan. Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Bulid ni Aksyon Rex Cantong. Kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod, Aksyon Radio. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo. Ginpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayhupoy. Reporter of the Year, Brian Morden. News Presenter of the Year, Boy Duran. Special Awards for Administrative, Nani Kirao. Best Radio Drama, Ang Timbangan sang Katarungan. Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Bulid ni Aksyon Rex Cantong. Kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod, Aksyon Radio. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan.
Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas. Pasyenteng mayroong ibang sakit. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12:43. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radyo. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, palakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Pabalik kita diri sa aton sining pagpangalagad Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12:44 na 12:44 na mga kaaksyon. Kadto antang balita ni Aksyon Artay Hupon sa Bacolod City Government Center. Ini may kang tanan sa bagong mga ambulance ang city disaster gamiton para sa pagresponde sa mga aksidente kag medical cases. Suno kay Executive Assistant Jomari Vargas turnover ceremony patigayon nun sining hapon. Yari ang kaundan sang balita ni Aksyon Art Hopon gikan sa Bacolod City Government Center. Aksyon Art. Sining Aksyon Rex formal na turnover sa apat ka mga barangay kag isa ka ambulansya ni hatag ini o kon iga-assign sa office ang City Disaster Risk Reduction Management Office o kon CDRRMO. Kabahin ini sang budget allocation sa talatapan ni Mr. Jomari Vargas nga among cluster head sa talatapan sadtong nagligad nga tuig pa ini. In fact, supposedly kung wala ang COVID sang March pa ini na hatag o kung na-deliver diri galing kay bangod man sa natabo nga pandemya, ini siya ang na-deliver nagligad ng simana. Ang mga barangay diri sa Bacolod nga maging beneficiaryo sunod kay Vargas sa ini ang barangay Felisa,
Mansiringan, Villamonte, kag Barangay Vista Alegre, sa diin ining nga mga ambulansya ang nagabalor sang 2,838,000 pesos kada isa. Action Rex may suma total nga budget appropriation nga 14,190,000. Now, ang sabahin sa CDRRA mo, plano ni Mr. Jo Marie Vargas, kay subong may existing ambulance sila na operational, pero ining duha ka mga ambulansya dedicated lang para sa pag-responder, may hakuton, halimbawa, nga mga nag-positive abi sa RT-PCR test, pag sa ilo sa mga patients ng COVID, kag COVID concern ng tanan ng ginasikaso sa ring duha ka ambulansya si office on plano ni Vargas kayong bag-ong ambulansya na mag-assign siya sa ring talatapan gamiton ini agod sa pag-cater sa pilag ka mga aksidente o mga medical concern na kinanglanon i-transport paagi sa ambulansya. Nausulo pa kay Mr. Jo Marie Vargas, ini naman ang i-assign o kung sa mga barangay nga mga ambulansya i-coordinate nila maninis tagsa ka barangay kay matabo ang tagsa ka barangay yung may ambulance nga malapit sila lugar ang mga insidente amo na lang ning ginatawgan sa taga 117 nga mag-respond man para mas mapos kang madasig kung lapit sila location ang natabuhan sa insidente. So sining hapon ginapabot nga posible si Mayor Leonard Dia nga mo man ang chairman sa City Disaster Risk Reduction and Management Council ang mag-attend sa sining turnover ceremony dira pati kayonon sa Bacolod Government Center. Yaring confirmation kag parayag ni Mr. Jo Marie Vargas. Ang duwa nga existing ko mo ni sa COVID. Ning isa mo ni pasantay ko to sa NGC bago. Kaya makabulig bla sa kaso may normal na bla nga accidente ako na ng medical emergency. Mo nagkamiton ko ning duwa ko ning COVID dedicated na ya para sa COVID na gini. Kuha siya ng special transplant in 2019. Last year pa na ito. Tanis supposed to be March pa nila deliver. Di mo, galing kasi na COVID siya. So, may ma-deliver on time. Kay October 90 days rin sa Manila. So, that's supposed to be March. But na-lockdown na Manila, so may ma-deliver sa Bacolod. Kasi wala na-deliver sing last week lang. So, itong over naman si mga apon sa barangay. Sa barangay, lagi nga apat sa barangay mo. Actually, ang amon sila ni mo, kung para may aksidente, lakit sila, sila na request naman nga ma-responde. Okay. Abila Monte, pero niya naman nagamit ako lapit na sa ila mo. So, amo nang ila function, same time, pabulig sa amon kasi kung na pinakalapit nga ambulance niya, may barangay may ambulansya, kami ara sila mo i-request sa amon ma-responde anay. Si Mr. Jo Marie Vargas ang Executive Assistant kag Cluster Head sa CDRRMO. Karon sa hapon sa Sol Report sa Afternoon Edition, bantayan kay may aras ang plano na mag-sugiranon si Vice Mayor Sid Familiaran as chairman sa City Interagency Task Force kay Mayor Pino Nadia para naman iya sa mga regulation na ipatuman sa city sa mga authorized person outside residence. Kay na nakita dari si Familiaran kapin pagid ang nag-deliver sa may essential products sa Sunrex. Pero sila nagalibot iniya kan nagatamo kalin dito ang iban sa Cebu kag nagakadto diri sa ato ang iba nagapanaon pa sa Magkalanan kag iba nagatulog padikon kaysa sa Bacolod. Pero matyagang ko do libre sila iya. Kay amo ni silang apormo balik kay iti malang na ni Vice Mayor Elcid ko nang nagapatuman sini wala man gasunod sa tanan nga hilikoton nila. Like for example ang pulis isa na da nga gintap nila mo. Galing sa Sunrex ang sa apor while regulation din ang masaway unless nga pareho sila kung may regulasyon na sila nga ma-set up diri sa Bacolod. Amo na ang pagsugo. Pero what I mean ang social distancing kagang face mask isa na da nga daan. Bisan may social distancing kung hindi way maginapangayo kung infected na siya karon kag gumaon sa karintriya na mo nang isa da kakasuha lagi ng face mask ka isa na sa sila yung vice istoryaon ko na sa mayor kay plano ni vice na mag-coordinate sa province kaya yung mga apor yung nagasulunod diri amo nang nagaling sa Cebu lagi nakabalakan nila sa ibang nga lugar hindi man high risk kaya man na problema mag
luwas lamang dito sa Sibutin point of entry nila dira sa bahin San Carlos, dira sa may area sa Escalante. Nga mo lang sila dapat ang province may coordination man diri. Kaya dito sa Iloilo, ang Sulex, amo namin ginahimo mo sa Iloilo, sa Apor, yung wais sila ginapatabok kung hindi ginadaho naman sa mga upodinas kumpanya nga na nagataner sa probinsya sa Iloilo, kagway na ginapagbiyahe ining authorized person outside residence na galing dito sa mga high-risk area. Nagtupa ang ulan, no? Nagulan da? Nagulan, kulpiyada lang, hindi magindamon, pero tiba sa akin ko nagalakad ka sa Rex. Laban. Balita gikan sa Bacolod City Hall, ang ka-aksyon nyo, aksyon at tayo. Hipon na sa balita na sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action R. Tayhupon balita gikan sa Bacolod City Government Center. Matapos ang balita ni Action R, kadtuanta si Action Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. BCPO nagadumili sa pagpasulod sang operating units PNP Mano Conpedia nga hindi magagi sa health protocol sang syudad. Dapat gidlang. Yari ang countdown sang report ni Action Eric Magbanwa. Action Eric! Oh yes, Action Rex, very green o kanto. Dumayo ang. Ayo di purma. Result ay na sang coffee mix. Okay. Tuway pa ko ka simhot, tao? Ati, simhot ka tapos mo programa eh. Simutan lang? Ayo di purma. Kung gusto mo, ikupon mo pa. Tonlan. Karon na. Hindi inamadala sa singhot Axarex. Okay. Amo na nga nag-ulan, dapat igupon mo kikatugnaw sa mga Gani, sabahon. no, gulpi lang nagbugnaw ang tiyempo. Kaya hindi ka rin na may coffee mix kita mong, no? Tapos na programa, manapi kita. Ayo di purma. Okay Amo na ng tirada, Action Rex, no? Amat-amat bang ba? Hindi mo man iba matingop? Eh, lain-lain maningok teki, ano eh. Lain-lain mang tag-iit eh. Amat-amat lang. Oo. Amat-amat na ba para hindi man ta malumos? Budlay man ko tingop kay malumos man ta. Malumos sa sabaw? Ayo di purma. Kinahanglan nga mag-amat-amat lang kita, no? Kaya mo na ang tirada, kaya at least wala magina aspirar ka pa nga, may ara pa sa sunod, may ara pa gani nga wala ka abot, abot gina siya, no? Amo na ang tirada, Sir Rex, no? Di dapat pabto na nila, kagdulungan na lang tanan? Hindi, gani, amo na nga naman ko si mo amat-amaton lang. Gali? Eh, kunting bon mo na, dason nga si Mana hangla ka. Pero kung hindi matingog, makapanumdum, ay, ito sa simana, may ara naman na, no? Amo na ang tirada, kag sikreto, Action Rex, hindi ka magtingog. Amat-amat. Sige Kung tingog na, dako balagbong. Believe me, Action Rex, no? Dire ta? Sige. Dire kita sa mga malita gikan sa Bacolod City Police Office. Doga, yuhum ko sa imo na amat-amato na. Amat-amato na lang, no? Sige. Dire kita sa Bacolod City Police Office kabalita sa Rex. Dire pa siguro ni Police Lieutenant Colonel Ariel Pico ang ato siling Public Information Officer sa Bacolod City Police Office na ang kutob sa mga operating unit nga nagasulod diri sa siyudad sa Bacolod kinahanglan gid kag maagi gid sila sa ang tawag na health protocol Action Rex. Ini akod man kawan man lang basi kung magsaylo kung may arak man sila dala sa tawag nga COVID-19 amo ang ginapaiway sa atol siling Bacolod PNP sa bahin sang Regional Drug Enforcement Unit alin sa Pro 6 Action Rex. Kung imo maobserbaran na medyo nag-call off ang ila sining drug operation diri sa Bacolod bangod sining tawag nga health protocol man kati hindi man sila kasaylo dayon from Iloilo to Bacolod ka mag-operate diri sang drugs
unless and until nga mag-agis na sila tawag nga Health Protocol Action Rex. Ang sabahin sa Philippine Drug Enforcement Unit, wala pang problema sila ni Colonel Pico because nga may-ari man diri kaugalingon ang PIDEA nga opisina kag hindi niya maghalin pag PIDEA dito sa Cebu nga sabahin sa sining Cebu ginakabig ini nga high risk kon COVID-19 ang paghahambalan. Sa bahin sang mga kapulisan sa Bacolod PNP specialmente ining duha ka team sang ginatawag nga PNP Team Track Tracing way problema actually kay paidalom ni sa swab test kag ang resulta nangin negatibo. Ang duha ka team sang PNP nga mo ini ani kapatigayon sang contract tracing diri sa syudad sang Bacolod. Yari si Pico sa interview sang Aksyon Radio. Ang aton PIDEA wala ni tabok-tabok. Why ni sila ginapatabok sa subong included sila sa naka-lockdown. Kay last week naka-meeting kita sa Kadak balang sa aton Anti-Illegal Drugs Council. Ang taga-PIDEA naton nga taga Cebu, hindi sila kapapuli. So magpuli sila dito o may magsulod dire gina-quarantine gid nila. Maski man sa aton dire kag kun kinahanglan gid security, ga-provide man kita for additional security sa ila. Kag ga-follow man sa basic protocol kay kabalo sila sang konsekwensya pag sa government service ka tatlo niya kakasot kay hindi lang man ang aton nga mga LSI or OFW repatriates ang subject sa quarantine. Kanan dire even nga government officer naton aton dire ang mga pamedicinal personnel naton they must undergo magasunod ang protocol. Kag kung may ara dire violation action Eric pwede sila makareport na refer man naton sa aton dire nga IATF headed by Vice Mayor Isid Familiar. Nasubong atin daw amo na ganyan siya gadamong gaguluwa nga report nga pamangkot nga action Eric mabalik na makuno sa execution ko hindi. Kung may ara dire yan nagapasaway report as immediately kay will contact sa City Health at the same time naton nga IATF kay may ara nagita contact tracing teams nga halin mismo sa BCPO. Police Lieutenant Colonel Ariel Pico ang Public Information Officer sang Bacolod, PNP. Ang inyong kaksyon sa Bacolod City Police Office, una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Eric Magbalon report sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 12:57 ang aton oras dagang sa Mataksyon Eric Magbanwa. Yari ang pinaka-bag-o kag pinaka-epektibong herbal supplement ay ang Evergreen Herbal Capsule, no? Nagabulig limpyo pabakod kag nagabalanse sang sistema sa aton sining lawas. Anong epekto sang Evergreen Herbal Capsule? Ang sobra ginabuhinan, ang kulang ginadugangan. Amo ning importante dre, no? Kay kun kulang na, huwag pa ginadugangan. Diba? Dapat dugangan gid. Ang nagabulig man ini sa pagpanubo sa mataas nga blood sugar, bad cholesterol, sobrang asin, so uric acid, hyperacidity, kag creatinine, no? Evergreen Herbal Capsule, mga kaksyon nagadugang man sa supply sang kakulang sang vitamina kag minerals. Makabulig sa constipation, gintingob nga puwersa sang pito para sa ikayong lawas, kumplitong-kumplito. Ay, pwerte mo ning manamig, basta kumplitong-kumplito gid, no? Evergreen Herbal Capsule, mga kaksyon magtumarad daw-adlaw ang inyo katimbang sa ikayong lawas. Sa dugang sining kasayuran, sarang mag-text or magtawag kay Doc Crispin Hico sa cell number 0910126415. Evergreen Herbal Capsule. Mabakal ninyo ini sa mga suki ninyong mga butika sa syudad sa Escalante, yaradra sa Sign-in Drug Store, Escalante City, kag Escalante Pharmacy sa Escalante City Public Market, 978 Pharmacy sa Sagay, kag 978 Pharmacy man sa syudad sang Cadiz. Sa Our Lady of Pilar Drugstore sa Cadiz, St. Veronica sa Cadiz, kag Botica Centrox sa Victorias, kag dra sa Kingtown, Victorias, sa dra sa St. Anthony Drugstore, sa Chrismar Pharmacy sa Barangay Bata, kag Lisa Tan Drugstore sa Barangay Sumag. Evergreen Herbal Capsule, mga kaksyon.
Kadtuan na ang mga balita na gikan sa out of town tahon naka-standby unahon tang balita ni Aksyon Tomon Forte gikan sa Dakbanwa sang Sagay. Ini may kang tanan sa napulo ka mga persona ang gindakop bangod sang illegal nga pagpanahor. Ay, perte kung din pa nagka-COVID dito pa nagpanahor. Yari ang kaudan sang report ni Aksyon Tomon Forte gikan sa Dakbanwa sang Sagay. Pulo tanan ka mga persona ang nagkanadakpan sang Sagay City PNP pasado alas 5:40 ang takna sin hapon kag alas 5:50 dua ini ka Operation Action Rex ang natigayon nila ya ka hapon sin hapon kag natigayon nga nagkaladakpan ini sa akto nga nadakpan ang ini nga mga persona tong 8 Action Rex nga mosanday Maricel Yaburi in Mario Buhok kanday 1 anyos may asawa kag subong man si Aurelia Salaver i Amparo 69 anyos kag ang katatlo mo si Minita Hatag i Librado 64 anyos balo kag initanan pumuluyo iya sang Purok 11 Barangay Poblasyon 1 Siyudad iya sang Sagay kahapon kag bangod sini Action Rex na tigayon nga makuha sa ilang sa ka playing card kag subong man ang debt money amounting of 200 pesos kag subong ining mga persona Action Rex ari iya hunong sa custodial facility kag subong man Action Rex ini sanday Amalia Cabahog Flores 59 anyos kag Glenn Copio 8T 52 anyos kag si Igido Bulaquinho Mihika 66 anyos si Jose Gopio Jr. Isumdi 68 anyos kag subong man si GC ni Kugunon Isumdi kag si Pap Joy Isumdi Dierio kag si Ricky Manggubat Flores 41 anyos nagkaladakpan sila Action Rex sa Madyong kag Pusoy ara hunong sa custodial facility sang Sagay City PNP kag magapangatubang sang kaso angot naman iya sa pagbayunar sang PB 1602. Amo ni Action Rex sa madulong naton yung mga balita gikan diri sa norte nga bahin sang Negros literalmente sa siyudad sang Sagay. Aksyon Tomon Forte ni report una sa balita sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Tomon Forte. Balita gikan sa Dakbanwa sang Sagay. Matapos ang balita ni Aksyon Tom, kadtuan tanay nga balita sa siyudad sang La Carlota. Ini may kang tanan sa mga kapulisan sa siyudad padayon nga nagamonitor sa mga bus terminal. Ilabi na sa pagbantay sa pag-abot sa mga locally stranded individuals. Yari ang kaundan sang report. Upod na kay Aksyon Percival Villamor. Aksyon Pers. Yes, Action Rex ang La Carlota Police Station sa pagpamuno ni Police Colonel Jonel V. Guadalupe ang peace and order sang siyudad sang La Carlota matawhay kag wala man sang crime nga nahitabo sa sulod sang 24 oras sa sini nga mga tinihon. Kag nagapadayon man ang pagmonitor sang aton kapulisan diri sa siyudad sang La Carlota sa pagbantay sa mga bus terminal natuhoy diri sa mga LSI o kung sa mga persona nga nag-aabot halin sa nagkalain-lain nga lugar. Kag may ara man suno man sa aton nga Deputy Chief si Police Deputy Edgar Saldi may ara nga istinta ka mga PUM nga ginamonitor diri sa quarantine facilities sa siyudad sang La Carlota. Ang peace and order situation sa city peaceful kita no siguro ina na sa tungod sa presence sa aton kapulisan sa mga kaligan sa sa aton nga mobile patrollers no. So mga to ang tingog ni Police Deputy Edgar Saldi sa siyudad sang La Carlota. Report live gikan diri sa siyudad sang La Carlota para sa Aksyon BBB program una sa balita una sa Aksyon Percival Villamor nag-report sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Thank you, Action Percival Villamor, balita gikan sa siyudad sang La Carlota. Action no Radyo Philippine Standard Time, la 1:05 na nga oras. Matapos ang balita ni Action Percival Villamor, kadtuantang balita gikan sa siyudad sang Cadiz. We have Action Roger Gotib, kapulisan padayon nga nag-implementar sang curfew ordinance. 20 ka mga persona nagkaladakpan sa isa lang kagabi. Kadamo man ba? Yari ang kaundan sa report ni Action Roger Gotib. Action Roger. Action Rex, padayon ang pagkampanya sa mga kapulisan sa bansang curfew ordinance sa sunod sa Cadiz. May katon sa gihapon sa sining pagpatigayon sa protocol sa COVID-19 precautionary measures. May 20 tanan ka mga persona nga mga nagkalalakpan, sumugod gid alas 9:20 takna sang gabi kagabi gid lamang sa maglibot ang mga katapos ang kapulisan. Alas 9:30 may gidala na sa bansang Cadiz City PNP. Agod nga i-detain na pwede si Jess Tana, i-asosina 28 anyos sa edad, kag residente sa Purukawa, Barangay Zone 6. Gindakopan si Jose Leonora, si Villalobos, 26 anyos sa Crucing Valderrama, Barangay Luna. Ginakop si Christian Lumbay, Paraon, 23 anyos, residente sa Santa Cruz, Barangay Bangkeruhan. Raymond Cabrera, 28 anyos, soltero, sa Purok Zone 1, Barangay Vista Alegre, sa Ciudad Camacolod. Rohil Enriquez, sa residente sa Villa Luisa, 31 anyos sa edad. Nagyapon diri sa bansang Ciudad San Cadiz, Antonio Moradas Ibispe, 25 anyos sa edad, soltero, sa Villa Marilia 2, Barangay Zone 2. Alas 10:40 naman, gidakop si Jonathan Badilis Isaborno, 55 anyos sa edad, sa sitio Tunggoy Baybay, Barangay Zone 5, sa Siliman na Ciudad. Gidakop pa si Vicente Aranwes sa Imansuito, 18 anyos, residente sa Villa Luisa, Barangay Luna. Idi Dilina Ilonoras, 43 anyos, residente sa Purok Paglao, Barangay Zone 2. Alas 10:50 naman, ginakop si Rolio Antisuta o kon Antisuda, Inardo, 70 anyos, isa inika, senior citizen, kag isa kabalo, residente sa Granville Subdivision, Barangay Dada. Ginakop pa si Archie Leonora, si Villalobos, 24 anyos sa edad, soltero, sa Crucing Valderrama, Barangay Luna. Janvis Danoy I. Aquino, 21 anyos, residente sa Hacienda Concepcion sa Barangay Luna. Alas 11:18 naman sa gabi, ginakop si Albert Ayuno I. Opianga, 48 anyos sa edad, residente sa Purok Nara 5, Barangay Tinampaan. Jo Marie Menyosa, 29 anyos, sa Crucing Lagasan, Barangay Tinampaan. Iliboy Pabuaya, 27 anyos, sa Hacienda Lumangyaw sa Manuwa sa Manapla. Aljon Colyamar I. Pastrana, 19 anyos, sa Sitio Tamsi, Barangay Tinampaan. Giovanni Ingras, Iparinyo, 25 anyos, sa Hacienda Lumangyaw, Barangay Okona, Banwa sa Manapla. Mga alas 12 ang takna, midnight na tungang gabi, gindakop si Mark Lawrence Gonzaga, 30 anyos, residente sa Punta Talaman, Barangay Zone 1, kag Lanit Borlan, isa ka babae, dalaga, 37 anyos edad, residente man sa Talaman, Barangay Zone 1. Ining 20 tanan ka mga persona, ang ining aga, patigayunan sa community work, o kunan dya palinlo, ini sila sa palibot, sa police station, pagkatapos, ginataga naman sa nagkakaigo nga informasyon, kagin repriman. Report di ka sa Sunod San Cadiz, una sa balita, una sa aksyon. It is Action Roger Gutim report sa Bacolod. Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Roger Gotib. Balita gikan sa siyudad San Cadiz, sa Iluantang San Carlos. On standby si Action Stephen Presquito. Ini may kang tanan sa Barangay 5 sa siyudad sa San Carlos. Nagapabilin nga lockdown ho. Yaring kaundan sang report ni Action Stephen Presquito. Ben? Sa karon na hard lockdown sa gihapon ang ining Barangay 5 San Carlos City, Negros Occidental. Nga sa diin na nagumpisa ini nagligad nga ang sitwasyon nga wala gid no sang makasulod kay makagwa sa bilog ining Barangay 5. So live katon naton no nang interview si Barangay Captain Ruth Aba nga sa din bag-o gid lamang
wala pa sang klaro o clarification ang aton IATF diri ko ng aton local government sa pagpanguna ni Mayor Rene Gustilo kung saan nga matapos ining pag-lockdown sang ining barangay 5. So gani sa karon na sunod pa kay Captain Aba nga magpatawag pa sang meeting si Mayor Rene Gustilo upod sa aton nga mga interagency task force o IATF sa pagpanguna naman ni Dr. Portugues kay ni Dr. Yap, no? So sila karon ang magpatigan sa meeting kag ila i-finalize kung until kag ano nga adlaw nga pagatapuson ang ining pag-lockdown sang barangay 5. Kag dugang pa ni Kapaba nga ang immediate family sang atong nagpositibo wala pa nila nadawat kag wala pa mag-abot ang swab test sang immediate family sa tong nangin positibo nga ara karon sa idi magalon na quarantine facility naton kag so sunod pa kay Aba nga ang atong nagpositive sa karon nangin negatibo na siya dira sa idi Magalona. So amo ni karon ang iyang ginaproblemahan nga tungod sa sitwasyon nga nagakatabo nga wala sa gihapon sang clarification kung until when nga ma-open na ini nga matapos ining pag-lockdown sang barangay 5 kag may ari di gani karon sa nga ang mga estudyante sa Central Philippine State University nga gusto na magpa-enroll pang hindi makagwa sa sini nga barangay, so iya na lang gin-invite ni Kap Aba ang pamunuan sang CPSU sa diri sa San Carlos nga sila na lang mismo magpakadto diri sa barangay kag diri sa gwa sang ining boundary diri sila pag-host sang ato nga barangay Captain Ruth Aba para magkakuha ini sang exam ang mga estudyante nga gusto na magpa-enroll sa Central Philippine State University. Ang may nagkaroon ng sitwasyon diri sa Ciudad San Carlos, Action Rex, una sa balita, una sa aksyon, ini si Aksyon Stephen Presquito sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Stephen Presquito, balita gikan sa Ciudad sang San Carlos. Aksyon no Radio, Philippine Standard Time, 1:12 na nga ton oras. Standby anay mga ka-aksyon ha, daligid lang matagtapila ka mga commercials, balik lang ta dugay-dugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang Reverse Transcription Polymerase Chain Reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama.
Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Ikaw na ang ginapamati, ang namon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligat. Balikan naton ang Aksyon Balita. Banak, buliki.
Aksyon na Radyo Philippine Standard Time la 1:20 na mga kaaksyon na lang alang nagita sa tiyempong way ko mabasahan nga mga mensahe ninyo. Mabuwas lang ta, mayo lang ta sa inyo mga kaaksyon namon sa kangina, no? Kailangan lang na ta sa tiyempo, sining bahin mapag-goodbye na kita. Standby na sa This Is My Life, sunod sa dilig lamang madugay upod kay aksyon Welma Sugaton. Sa kinanda na ko ang inyo ka-aksyon sa kanginan aksyon Rex Cantong mayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,